DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ugali si Bibi, masami ko gina-allergy. Iski magwa lang ko kag mahanginan. Damo rin pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto, inuras lang, nadula na tayo ng ako niya allergy. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Edgar Santiago, saka tricycle driver. Masami ako ginasipon kag ginaubo. Pero sang pagtumar ko sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, sang magsulay pa ko sang ulan. Gigidyan ako ginadutlan sang balatian. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics. Gabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Magklinika Spore Biotics ka. Gasakit ang tiyan, mag-Spore Biotics. Kabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan, mag-Spore Biotics. Gabulig sa pagpanami isang digestion at pagkakas sang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Magklinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan. I-Memory Advanced yan. Memory Advanced Syrup. Babakat sa mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 6:06. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. D3 Bio Evening Newscast. The latest and the most comprehensive news of the day. Dito lang mapapakinggan sa D3 Bio Evening Newscast. Mga naglalakihang mga balitang lokal. Balita mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mga balita sa labas ng bansa. Balitang sports at mundo ng showbiz. D3 Bio Evening Newscast. At ngayon, narito na ang inyong K5 News Team. Ka-K5, Sunny Sarabia Punay at Kimberly Caluyo. Maayong gabi Iloilo, magandang gabi Pilipinas, good evening world. Welcome sa D3 Bio Evening Newscast. Huwebes nga adlaw, Marso 27, tuig 2025. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM dial. Makitaan kag mabatian man kita worldwide, pinaagi sa aton official Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. Sa gihapon sa ngalan sang serbisyo publiko, kami ang inyong mga tagbalita. Ini si K5 Sunny Sarabia Punay. Kag ako naman ang inyo alagad, inisi ka K5 Kim Montaño Caluyo. Sa mga pangulong dinalan, ginadulong sa kalwan sang D3 Bio, nahimo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Para sa mga nagabalik-balik ang hilanat ubok kag sipon, kag para makalikaw kita sa dinggi, magtumar sang D3 Bio sang Klinika de Alternativo Medicina. Natural nga antiviral kag antibacterial, gani kung gusto nyo mag-ayo, mag D3 Bio.
Sa nagapanguna nga balita lokal, ICPO, mas ginpasangkad ang ila security measures para sa local campaign buwas nga adlaw. Samtang sa dugang nga balitang lokal, Police Regional Office sang Negros Island Region gin-activate na subong nga adlaw. Samtang pagtakop sang school year 2024-2025, mas temprano na suno sa DepEd Region 6. Samtang sunog nagluntad sa distrito sang Haro. Balita National, Netherlands, nabato na ang asylum application ni Attorney Harry Roque. Armed Forces of the Philippines second AFP nagapabilin sa gihapon nga tampad sa konstitusyon. Sa ito nagapanguna nga balita international, 24 katawo patay sa nagluntad nga wildfire sa South Korea. Sa aton balita sa patagsang sports, Alex Yala ginlutos ang world number 2 nga si Swiatek o kon Swiatek agod nga makasulod sa semis sa Miami Open. Kag sa aton balita sa patagsang entertainment, Zainab Haraki kag Ray Parks plano nga magpakasal subong tuig. Kagamay ito ba ang aton mga headlines ang aton nagapanguna kag nagabaga nga mga balita. Mga balita nga una ninyo mabatian sa K5 News FM Iloilo apang sa mapamantalaan buwas pamabasahan. Philippine Standard Time, alas 6:10, kag karon sa detalye na sang mga balita. Balitang lokal. Ang masunod ng mga balita lokal nga inyong mabatian igadulong sa kalwan sang Clinica DTX Coffee Mix with ampalaya, chia seeds and the sugarcane extract powder para sa mga may diabetes o kunyara na sa bibis ang pagka-diabetiko nga bawal na maginom sang kape nga puro kalamay. Hindi magkabalaka pwede gihapon makapangapi. Clinica DTX Coffee Mix ang pinaka-healthy nga kape. Nakapangapi ka na, naka-detox ka pa. Mas ginpasangkad pa sang Iloilo City Police Office o kung ICPO ang ila security measures para sa local campaign nga magasugod buwas nga adlaw Marso 28 tubtob sa Mayo 10 sa 2025. Naibloan nga magadugang ang ICPO sang personnel sa mga key areas, lakip na sa mga campaign venues, public spaces, kagiban pa nga mga high-risk locations agud malikawan ang anuman nga mga pamahog. Padayon man nga nagakoordinar ang ICPO sa local government units o kon LGUs kag Commission on Elections, COMELEC, kag iban pa nga mga stakeholders agud nga mapabilin nga hilway kag matawhay ang environment sa tion sang eleksyon. Samtang ginpasangkad naman sa intelligence operations agud matumod kag ma-mitigate ang potential security threats. Sa dugang balitang lokal, nagahingyo ang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office sa TTMO sa publiko sang paghango pa kasunod sang maeksperiensyahan nga mabugat nga dalagan sang trapiko sa downtown area. Suro pa kay TTMO Head Oldarco Garbanzos, may ginpatigayon sila nga road closure sa bahin sang Mollilon Street padulong sa Iloilo Freedom Grandstand bangod sa preparasyon o kon pagpanghanda sa kick-off rally sang Team Uswag kadungan sang pag-umpisa kon pagsugod sang campaign period buwas nga adlaw Marso 28. Dugang pa ni Garbanzos nga buwas nga adlaw man lauman sa gihapon ang mabugat nga dalagan sang trapiko. Nahibaluan nga buwas Marso 28 ginabanta yara sa 30,000 tubtob 40,000 ang magatambong sa ipatigayon nga kick-off rally. Sa pihak nga bahin gin-activate na subong adlaw Marso 27 ang Police Regional Office NIR o kon Negros Island Region. Gindesignar naman bilang officer in charge sa isang nasamit nga Regional Office sa Negros Island. Bilang officer in charge si Brigadier General Jack Wangki sa Police Regional Office Negros Island Region. Naiblaan nga nalakip sa PRO-NIR amo ang Negros Occidental Police Provincial Office, Bacolod City Police Office, Negros Oriental Police Provincial Office, Siquijor Police Provincial Office, kag Regional Mobile Force Battalion Western Visayas Units.
Sa kaangot nga balitang lokal, gindesignar bilang officer in charge sa OIC si Brigadier General Jack Wangki sang Police Regional Office sa PRO Negros Island Region. Ang order o mando ang epektibo kadungan sang activation subong adlaw Marso 27 suno kay PRO 6 spokesperson Lieutenant Colonel Arnel Solis. Samtang wala pa mahibaluan kung sino ang magapungko bilang Regional Director. Magapabili naman sa gihapon nga Director si Wangki sang Police Regional Office 6 o kon sa kapulisan diri sa Western Visayas. Philippine Standard Time, alas 6:14. Ang masunod naman nga mga balita nga inyong mabatian, igadulong naman sa kalawan sang Mighty C. Alkaline-based nga vitamin C, wala sang hapdi sa tiyan, gadi pwede gid magtumarbis na wala sang kinanaan. Mighty C, labi nga ginpabaskog para mas protektado kita kontra sa mga balatian, nagabulig sa aton nga heart health, agud makalikaw kita sa stroke o kon heart attack. Nagapahamis pa sang kutis, gani bisan may edad na, hubin gyapon ang itsura. May nakita nga indikasyon ang Iloilo Police Provincial Office o kung IPPO nga kahimuan sang gun for hire ang iban nga nagakatabo nga shooting incidents. Ini ang pahayag ni IPPO spokesperson Police Major Rolando Aranyo sa interview sang K5 News FM Iloilo. Suno kay Aranyo nga padayon man ang investigasyon sa kapulisan, agud matumod ang perpetrator sang krimen kag kun bala gun for hire ang mga ini. Naibalaan nga kalabanan sa mga suspek sa pagpanglutang ang nagasakay sa motorsiklo kung sa diin may tabon ang ila itsura kag lawas kag mayara man sang lookout. Samtang may mga lead naman ang kapulisan sa mga suspek kung sa diin nagapang tipon na lamang ang mga ini sa mapag-on nga ebidensya. Sa piyak nga bahin, mas temprano pa ang pagtakop sang school year 2024-2025 kuni paanggid sang school year 2023 to 2024. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Mr. Hernani Escolar Jr., ang Regional Information Officer sang Department of Education ng DepEd Region 6, iya ginpayag nga ang end of school year rights ang nagdigad ang ginpatuman sang Mayo 29 tubtob 31 apang sa siling school year. Ini ang natalana sa Abril 14 tubtob 15. Dugang pa niya, iniman ang paagi agud amat-amat nga mabalik sa kinahanglan nga school calendar kag naka-school break na sa tion sang tuman kainit nga tiyempo o kon summer. Mahimo naman nga mapagwa ang opisyal nga school calendar para sa school year 2025 to 2026 sa masunod nga mga binulan. Ang masunod naman nga mga balita nga inyong mabatian, igadulong sa kalawan sang Klinika DTX 500, ang Palaya Leaves with the sugarcane extract para sa may mga diabetes, sa mga hindi makatulog sa tion sang kagabihon para nga mangin mahamuok ang inyong katulogon, mag-Klinika DTX 500 adlaw-adlaw. Nagabulig ini para makalikaw kita sa madamo lang ang mga balatian, ilabi na ang cancer. Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Nagapatigayon sa forum kag information dissemination ang tagsa ka mga eskwelahan sa Western Visayas agod nga malikaw sa mga kinagamo o kun illegal nga aktibidad ang mga estudyante labi na ang mga minor de edad. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Hernani Escolar Jr., ang Regional Information Officer sa DepEd Region 6, iyagin pahayag nga aktibo ang Child Protection Committee nga amo ang naghatag sang igtulopangod o kun nagaresolbar sang conflicts kung saan involved ang mga estudyante. Dugang pa niya nga nagapatigayon man sang intervention kasubong sang psychological first aid kag counseling kung kinahanglanon. Pahayag pa sa natungdan dako ang katungdanan sa mga ginikanan sa pagdisiplina sa ilang kabataan agud nga mga responsable nga pumuluyo sang komunidad. Kag sa ato naman pinakaulihi nga balitang lokal, nasunog ang ikaduha nga panalgan sang isa ka balay sa Block 31 River Plain sa relocation site sa Barangay Lanit, Haro, Iloilo City, kaina sang Udto Marso 27. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Roberto Wanteon, ang tag-iya sang balay iya ginpayag nga ang nakasaksak nga charger ang gintunaan sang kalayo. Maswerte naman nga napalong gilayon ng kalayo kag wala naman sang napilasan sa natabo nga insidente. Lakip naman sa nasunog sa lugar o kung sa nasambit ka balay, amo ang libro, mga panapton, ang bahin sang ila atop kag ila suga. Sa karon, nagapadayon pa ang investigasyon sa makatapo sa o kung nagapatigayon sang investigation ang Bureau of Fire Protection o kung BFP kasunod sang sunog. Oras
sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 6:19. Balitang National. Sa ilo kita banwa sa detalye naman sa ato nagapangunang mga balita nasyonal, ginadulong naman sa kalwan sa klinika DTX Beauty Soap para sa mga luyag magputi kag maghamis ang kutis. Magklinika DTX Beauty Soap adlaw-adlaw kada magpaligo. Nagabulig ini para makalikaw kita sa mga balatian sa panit kasubong sang buni, kati-kati, punggod kag iban pa. Klinika DTX Beauty Soap na antimicrobial soap pa. Ginapahayag nga nabato na sa gobyerno sa the Netherlands ang asylum application ni anay Presidential Spokesperson Harry Roque. Ginpayag sini nga bona fide naman nga asylum seeker si Roque gani may kinamatarong ini. Dugang pa nga ang application ni Roque ang maghatag sa iya sang hindi mahimo mapalayas tubtob nga hindi pa mahatag sa gobyerno sa the Netherlands ang iya hingyo. Nagalaom naman si Roque nga maaprobahan sa the Netherlands ang iya application. Madumduman nga nalakip si Roque sa qualified human trafficking case nga ginpasaka sa kay Cassandra Leong kag pila ka mga illegal nga aktibidad nga may kahilabtanan ang Lucky South 99 Corporation. Samtang ginpasiguro sang National Security Council o kun NSC nga nakabantay sila sa mga aktibidad nga may kaangtanan sa pag-aresto kag pagsaulog sang ika-80 nga kaadlawan ni anay Presidente Rodrigo Roa Duterte buwas nga adlaw Marso 28. Suno kay National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya nga wala sila sang nabaton nga intelligence report nga mayara sang pagpamahog sa seguridad. Amo man nga nakamonitor ang intelligence community lakip na ang Philippine National Police kag Armed Forces of the Philippines sa kan AFP dugang panimalaya. Sa piya ka bahin, ginpasiguro naman sang AFP ang ila suporta sa PNP sa pagpatuman sang security measures agod mapabilin ang kalinong sa pungsod. Samtang masunod naman nga mga balita ngayon mabatian ni gadulon naman sa kalwan sang klinika Dio Fresh Dio Roll-On. Pagkatapos paligo, hindi gin magkalipat, magklinika Dio Fresh Dio Roll-On para preska ang pamatyagan sa bilog nga adlaw. Nagahatag ini sang 48 oras nga proteksyon kontra sa bahong balhas. Klinika Dio Fresh, the natural Dio Roll-On. Nagapabilin nga tampad sa konstitusyon ang Armed Forces of the Philippines o kon AFP. Ini ang ginpasiguro ni AFP Deputy Chief of Staff Lieutenant General Jimmy Larida sa tungas ng political noise matapos nga maaresto si anay Presidente Rodrigo Duterte. Sa press briefing sa Malacanang, ginatagan sinisang pagtamod na hindi magpadala sa gahod sang politika ang militar. Nagpahigman si Larida nga ang marching orders ni AFP General Romeo Browner Jr. sa mga field commanders amo ang magpabilin nga tampad sa bandira sang Pilipinas kag himuon ang trabaho nga nagakaigo sa konstitusyon. Sa aton pinakaulihing nga balitang nasyonal, ginpabugal sang Philippine National Police o kon PNP nga nagadubo ang na-record nga kriminalidad o kon krimen sa pungsod. Suro sa PNP yara sa 18.4% ang pagnubo sang krimen sa Pilipinas sa unang nga 3 ka bulan sang tuig 2025. Sanig pa sa datos o kon data sang PNP nga humalain sang November 3, 2024 tubtob January 11, 2025, mayara sang 8,950 ka mga krimen ang na-record. Apang pag-abot naman sa January 12 to March 12, 2025, mayara na lamang sang 7,301 nga na-record nga krimen. Lunsay sa mga na-record amo ang murder, homicide, physical injury, pagpanghimulos o kon rape, robbery, theft o kon theft motor vehicle kag motorcycle theft. Ang murder case ang nagnubo humalin sa anay 1,535 nangin 1,243 na lang, samtang ang homicide naman halin sa 1,341 nangin 1,201 kag ang physical injury ang nangin 663 o kon 663 humalin sa 1,000 kag 2. Balita International. Sa ilo kita banwa sa detalye naman sa aton balita international. Ginadulong sa kalwan sa Extend Food Supplement for Men with Maka and Clavo Huasca.
Para sa mga permilang ginakapoy, madali lang kapuyon. Sa mga maluya na ang tuhod, mag-extend the food supplement for men. Nagahatag ini sang kabaskog. Nagapataas ang libido para mangin maayo ang performance. Nagapayo man sang sirkulasyon sa atong dugo. Gani mag-extend the food supplement for men. Kung kaya ni Mr., kaya man ni Mrs. Naglabot na sa 24 kataong napatay sa separadong wildfire nga natabo sa South Korea. Lunsay sa mga biktima ang yara sa edad 60 tubtub 70 anyos. Konsidin mayara man sang 26 ka iban pa nga napilasan kag 12 diri ang kritikal. Masobra 23,000 naman ka mga residente ang ginpuwersa nga evacuate. Gintupok man sa kalayo ang 1,300 katuig nga templo sa Olisyong City. Konsidin gilay naman nga ginkakas ang mga cultural relics sa area. Nagumpisa ang sunog sa Santiong County sa Biyernes nga adlaw kag ini naman ang naglapta na sa Oisyong County. Linibol man ka mga bombero ang ginpadala kung saan naglabot sa 5,000 ka mga soldado ang ginpalapta sa lugar agud magpalong sang kalayo. Sa dugang balita sa luwas ng pungsod, nagpakatiga ang main opposition party sang Turkey nga hindi sila maguntat sa paghiwat sang hublag protesta. Ginpayag ni Özgür Özel sang Republican People's Party nga tubtob wala pa nahilway si Ekrem Imamoglu ang alkalde sang Istanbul. Ila padayunon ang hublag protesta. Luyag man sang grupo nga mga presidente sang ila pungsod ang nasambitan nga alkalde. Nagalabot naman sa masobra 1,400 ang nagprotesta nga ginaresto sa mga otoridad. Ginkondenar naman ni Turkish President Recep Tayyip Erdogan ang nasambit nga insidente kung sariin ginakusaran ang mga oposisyon sa pag-atake sa mga kapulisan kag pagpangguba sa mga ginapanag-iyahan nga resources sa gobyerno. Balitang Sports. Sa detalye naman sa aton balita sa patag sang hinampang ginadulong sa kalwan sang Clinicas Probiotics with 80 billion CFU sang good bacteria o kon probiotics. Sa mga nabudlayan magpamuhin, mag-Clinicas Probiotics, nagabulig ini para makalikaw kita sa mga balatian, ilabi na ang colon cancer. Clinicas Probiotics, the fortified probiotics. Sulod na sa semifinal sa Miami Open si Pinay tennis sensation Alex Iyala. Ini matapos nilutuson ni Iyala si WTA World No. 2 Iga Swiatek sa score nga 6-2, 7-5. Sa unang set pa lamang nangin agresibo na si Iyala kag nalikawan ang anuman nga error. Sunod naman nga makasambuan ni Iyala ang sinuman nga magdaog sa tungan anday Ima Raducanu sa United Kingdom kag Jessica Pigula sang US. Balitang Entertainment. Kag sa aton balitang showbiz, ginbuyagyag sang online personality nga si Zainab Harake nga natalana na sila nga magpakasal sang basketball player nga nobyo sini nga si Ray Parks Jr. subong nga tuig 2025. Ginpayag sini nga dapat sa luwas sang pungsod inihiwaton apang madamo pa sang dapat asikasuhon gani ihiwaton na lamang ang outdoor wedding diri sa Pilipinas. Dugang pa niya luyag anay nila nga magpakasal bago nga magtukod sang pamilya kag angkon sang ila kaugalingon nga anak. Plano naman nila nga mag-prenup photo shoot sa isa ka local location diri sa pungsod. Matandaan nga una na nga nag-prenup shoot sa Japan ang duha sang nakaligad gid lamang nga bulan. Samtang sa ato naman pinakamaayo nga balita. Sa Juan 11:25 nagasiling, nagsiling si Jesus sa iya, ako ang nagabanhaw sa mapatay, kag ako man ang nagahatag sang kabuhi. Ang nagatuo sa akon bisan mapatay, mabuhi siya liwat. Philippine Standard Time, 6:28.
Dagamay ito banuang kabugusan sa ato nagapanguna nga mga balita sa D3 Bayo Evening Newscast. Mga ka-K5, thank you so much naman nagapamati dira sa aton sa Western Visayas Transport Cooperative at ang WVTC Patrollers dira kay Mr. Boyet Parcon, ang ila chairman, kay Mr. Hali Alcarde, ang ila general manager. Of course, sa K5 Mobile Taxi Patrollers nga nagalibot-libot sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Sa K5 Iloilo Solid Supporters Chapter 1 and Chapter 2 event sa mga nagatan-aw sa aton sa nga Facebook Live dira sa abroad. Mayad-ayad gid nga gabi dira kay Mami Immaculate sa distrito sang La Paz nga matunogid ang ila sini nga radyo. Mga ka-K5, padayon kamo nga mag-like, mag-follow kag share sa amon official social media pages, ang K5 News FM Iloilo 88.7 kag K5 News FM Iloilo 88.7 digital. Makitan kami sa amon Facebook page, sa amon nga YouTube channel, and of course sa amon TikTok account. Bantian ang mga programa sa gabi sa K5 News FM Iloilo. Alas 7:09 ang programa K5 Funpal upod kay K5 Turitisoy. Alas 9:30 tubtob alas 12 ang palatuntunan K5 Night Watch upod kay K5 June Kapulot. Ang aton matahom nga drama Rihas mabatian alas 4 tubtob alas 4:30 sa hapon. Kini nga bahin sa aton nga mga pagbalita buhilugman nga ginudulong ni K5 Ray Espiha Umalay nga palangga gid ang mga taga-pututan. Sa ngalan sang bugos nga puwersa sang K5 News Center, sa gihapon kami ang inyong mga tagbalita, ini si K5 Sunny Sarabia Punay. Kaga ko naman ang inyo alagad, ini si ka K5 Kim Montaño Caluyo. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita. K5 News FM. D3 Bayo ang suplemento ko. Kakas ang ubok at sipon, kakas ang trangkaso. D3